Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mayor Albi wala sang palampuason sa resulta sa investigasyon sa gamo sa Bitaw. 42 anyos nga ama ay ginpulian labo sa magpakaisa patay. Masobra 400 na dakpa nagsupak sa curfew sa Negros Oriental. Kandidato ginpapanaugan sang Order of Suspension of Proclamation sang COMELEC. Kag sa Good Vibes, college student nagabaligya sang local version sang takoyaki sa mas barato nga presyo. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, kabudlayan sa pagpangita sa ngalan sa mga botante, kasubong man mga alegasyon angot sa vote buying pila lamang sa mga reklamo nga nabaton sang Commission on Elections sini nga pinili ay. Dungan sa paggutok sang lakat sang trapiko sa gwa sa mga polling center sa syudad sa Bacolod ang malaba nga linyahanay sa mga botante sa gwa sa mga polling precincts. Suno kay James Gayondato, support staff ng COMELEC Bacolod sa Luisa Medel National High School, kalabanan sa mga botante nagareklamo nga hindi nila makita ang ngalan sa listahan bangod wala man nila matandaan ang ilang mga precinct numbers. May katapo naman sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting nga nagaserbe sa ginpahamtang nga mga help desks. Nangin matawhay naman para kay Mayor Albi Benitez ang botohay, ilabi na sa mga barangay nga madyutay lamang ang mga bumuloto. May nakalabot nga reklamo sa COMELEC angot sa vote buying pero tubtub karon wala pa sang formal nga reklamo nga napadangat sa ila nga opisina. I-double check na gid nila kay Kis Abala na info na sa iba niya cluster precinct. So kung wala sang daas, nagdati mo ito nga proseng, sa next sina. So, dasing lang. Pagsulot ko. Number 1, kinanan bala mo ng presinto para hindi ka mabuday makita. Sa number 9, madamo man sa mga reklamo nga nabato ng COMELEC Provincial Office angot sa kaso sang vote buying pero wala pa sang ni isa nga formal nga nag-file sang complaint. Ginsiling ni Election Supervisor Ian Lee Ananoria, bisperas pa lang sang botohay, may mga reklamo na sang vote buying ang ginpadangat sa ila talatapan. Nalakip din ang reklamo sa San Enrique, Cadiz City kag Silay City. Ang alegasyon, paghatag sang kwarta. Pero ginahaylo sang COMELEC ang tagreklamo nga formal nga i-file ang complaint nga nagalakip sang pag-submit sang affidavit kag ebidensya. Samtang reklamo sa pagpangita man sa ngalan na nanging common complaint sa mga presinto suno kay Ananoria, kalabanan diri bangod nga ang mga natungdan wala man nakibalo sang ilang nga mga presinto. As of now, zero pa gidya. Nga formal complaint. Official nga formal nga na-file. Pero damo nga are intending to file. So pila ang ginapa-case build up, sir? As of now, ang sigurado yung San Enrique, may anak ko isa to. Pila kung ginatag? I'm not so sure pa. Monday na yan, sir. Kwarta gina yan. Kwarta gina yan. Isa lang nga. Yes, so far, isa Ang pa. sila yun, sir. Kwarta man tanan. Kwarta ang pati Damo na sila. Though usually, good, though isa ka candidate for kapitan, ginawa yun. Ang nangatag. Tapos gindakot pa sa mga kontra. May complaint. So usually complainant ang kontra nila. Pero not so sure kung ma-file gina siya or hindi. Ang credit siya. Amo man. Sa number 8, bulak para sa pista minatay ang amat-amat na nga nagabakal. Suno sa mga nagabaligya sang bulak sa likod ng base center, amat-amat na nga mabakal ang bulak. Wala labot sa mga customer nga temprano pa nagpapatso para magbisita sang ilang nga mga minatay. Madamo man sila na baton nga order para na sa Oktubre 31 kag sa Nobyembre 1. Suno kay Sheni Castigador, kung magsakuay na gid, hindi na sila makasarang magbaton pa sang dugang nga order. Magluwas sa temprano pa nila nga nabaton. Ang basket nga floral
floral arrangement ang nagabili sang 150 pesos. Ang one-side floral arrangement naman nagabili sang 350 tub 500 pesos. Depende na sa kadakuon kag sa sahi sang bulak nga gamiton. Nagmahal ang presyo sang bulak suno sa iya. Dugang pa diri ang bayad sa shipment sini kun ini ang gin-order pa sa gwa sang probinsya. Pero mahal man sa Bahalinsa, tapos gina-travel pa. Oo. Isubong kumusta ang paligyan ay? So far, okay man. Nag-amat-amat na pick up. Man okay. Anong pinaka-bakal? Bakal, yung halos na. Halos tanan. Kaya doon naman yan sa Pinoy nga mag-dumdum gidya sa ilamin na tayo. Oo. Eh, once a year lang nagpun. Oo. Tiin ang damo naka-order. Ano ba ton? So far, oo, damo. Sa saan o siya saan o gid ang... Pick up Oo. sa 31 kagwan. Sa number 7, Mayor Albi Benitez nagpahayag nga wala sang sacred cow o kung wala siya sang palampuason sa mga resulta sang investigasyon sa nagluntad nga gamo sa Bacolod Traffic Authority Office. Mag-anunsyo si Mayor Albi Benitez sa mga resulta sa ginpatigan nga investigasyon angod sa nagluntad nga kinagamo sa Bacolod Traffic Authority Office pagkaligad sang ilaman na talana nga closed-door meeting buwas suno sa alkalde. Wala siya sang palampuason sa mga resulta sang ginapatigan nga investigasyon. Ini makaligad yung ginpalabot man ni Councilor Al Victor Espino ang reklamo sa pagpangilkil batok sa napakilala personnel sang bitaw. Si Espino ang ginreklamo man sang katapos sang bitaw nga namahog kag ginaligar nagdala sang pusil sa sulod sang bitaw office sa nagtalitdan nga simana. Gintugyan ni Mayor Benitez ang pagpangusisa kay BCPO Director Colonel Noel Alinio. Samtang gina-consider man sang alkalde ang hinyo ni Alinio nga ibalhin ang opisina sang bitaw nga yara sa sulod sang BCPO compound sa pagpati nga makabig ini nga security threat kag eyesore. Ang aton diya kung sino maigo, sorry na lang. That is how it will be. No? Wala niya daw secret house ang aton nga ginatindugan. So whatever the investigations lead to, that will be the course of action that I will take. Salamat. Mayor si Colonel Alinio request nga mabalhin ang bitaw. He has talked to you about it. Yes, no, napalabot yan naman and we're considering that. So by Tuesday, we will gather all of the mga information, kag investigation nga ginhimo nila and I will announce after I talk to them. Sa number 6, 42 anyos nga amay ginpulihan labo sang magpakaisa tubtub nga napatay. Ginsulog pa sa mga sospek ang balay sang biktima. 7 tanan ka mga lalaki, 5 diri lunsay magpakaisa nga nagsulong sa puluyan ni Lito Martir sa barangay Cambaro sa Banwa sang Pontevedra sang Sabado sang gabi. Isa sa ilang napilasan sang ginlabo sang 42 anyos nga biktima. Ugaling ginpulihan nila labo si Martir tubtub nga napatay. Sa investigasyon sang Pontevedra PNP nakit-an pa sang anak nga babayi sang biktima nga gintutdan sa mga suspect ang ila balay. Matapos ang ginpatigayan nga pursuit operation, 3 sa mga suspect nga magpakaisa ang nadakpan. Nagapabili naman nga nagapabulong sa ospital ang isa sa ila samtang nagapabilin nga at large ang duha pa. Sa number 5, isa ka lalaki nga armado sang pusil gindakop sa bispera sang piniliay. Ginaresto pinagi sa citizen's arrest ang armado nga lalaki sa barangay Isugan sa Bacong Negros Oriental alas 12:15 sang kaagahon kaina. Nakuha kay Roger Sarang isa ka Norinco 45 caliber pistol, 3 ka mga magazines kag 37 ka mga bala. Wala siya sang may napakita nga dokumento para sa iya nga pusil. Isa ka residente ang nanawag sa PNP para sa police assistance kag gileon siya ginkuha sa mga pulis para maimbestigahan. Ginahibalo pa sa otoridad kung nga may dala siya nga pusil. Pasakaan siya sang kaso nga COMELEC gun ban kag illegal possession of firearms and ammunition. Sa number 4, 238 ka mga kandidato sa Bacolod kag Negros Occidental ang wala sang kasumpong o kung mga sure winners na.
May 238 ka mga kandidato sini nga barangay kag SK elections nga ano post o kung makabig na nga sure winners. Kinahanglan lamang nila sa isa ka boto para magdaog. Sunod kay election supervisor Ian Lee Ananoria. Sa datos ng COMELEC, may 71 ka punong barangay kag 16 ka barangay kagawad kag 41 naman kay SK chairperson kag 110 kay SK kagawad ang unopposed sa bilog nga probinsya lakip na sa Bacolod City. Sunod kay COMELEC Bacolod Elections Officer Attorney Catherina Trinio Canya, ano mga unopposed ka punong barangay sa Bacolod. Sa kabilugan, may 29,682 ka mga kandidato sa 662 ka mga barangay sa Negros Occidental kag Bacolod City. Sa number 3, masobra na sa 400 sa mga ginpandakop sa Negros Oriental bangod sang pagsupak sang curfew sa duha na ka adlaw. Paghunis ang Serena, impunto las 10 ang gabi. Nagahingagaw na sa pagpanghimo sang ilang mga baliga ang mga negosyante sa kilala nga tambayan sa Dumaguete City nga Boulevard. Nakahibalo sila nga sarang sila ma-detain tudtob las 5 sang kaagahon kung maabtan sa mga pulis. Ang mga nagalagaw sa lugar nagahingagaw man pinauli. Ang iba naman wala makahibalo nga may curfew, gani ginasita sang gwardya. Ang mga pulis nagalibot sa mga dalanon sang Dumaguete. Ang mga nagailinom ginapangsita kag ginapauntat. Ang mga motorista nga malabyan sa dalan ginapapauli. Pasado na alas 11 sang gabi, may mga minor de edad pa nga naabta ng otoridad sa dalan. Gani ginpang bitbit sila sa police station. Pati ang tiya sa mga bata wala makaluwas. Sa duha na kadlaw nga pagpatuman sang curfew, 460 na tanan ka mga persona ang gindetain bangod sang pagsupak sang curfew. Ginpatuman ang curfew sa Negros Oriental bangod na paidalom sa COMELEC control ang bilog nga probinsya. Isa man ini sa manakita nga pamaagi sang COMELEC para mapahaganhagan ang vote buying. Karon sa gabi na ang ulihing nga adlaw sang pagpatuman sang curfew. Sunod sa COMELEC, wala sang na-record nga election-related violence sa probinsya. Sa number 2, ang Negros Oriental ang nagaisahanon nga probinsya sa bilog nga pungsod nga napaidalom sa COMELEC control sini nga barangay kag SK elections. Pati mga soldado nagabulig sa pagpatuman sang seguridad. Kagagikan sa Dumaguete City, dalo ni Romeo Subaldo ang pinakaulihi nga update. Romeo. Mga pulis kag mga soldado ang nagpatuman sang kalinong diri sa mga polling centers o mga eskwelahan sa mismo nga adlaw sang piniliay. May 3 ka mga pulis ug 3 ka mga soldado nga makitaan sa entrance sa mga eskwelahan sa Negros Oriental. Ini pinakauna nga tion nga may gindeploy nga mga soldado sa mga polling centers para sa piniliay. Ini matapos sa ginpaidalom sa COMELEC control ang probinsya bangod sa mainit nga away politika pati na ang presensya sang armed goons. 2,950 ka mga pulis, soldado kagkatapos ng Philippine Coast Guard ang gindeploy sa bilog nga probinsya. Lasis pa lang sang aga, may mga botante na nga nagapangita sang ila presinto sa Negros Oriental High School. May assistance desk ang PPCRV kag faculty sang eskwelahan nga nagahatag sa impormasyon sa mga botante. Nangin malinong naman ang pinili ay magluwas na lamang sa mga botante nga ginbudayan sa pagpangita sang ilang mga presinto, pero tigayon man ini nga nabuligan sang mga volunteers. Wala naman sa may na-record nga election-related violence diri sa bugos nga probinsya sa Negros Oriental, suno sa COMELEC. Balik sa inyo. Madamo nga salamat, Romeo Subaldo. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Sa tion nga matigay ng proclamation o kag makafile na sa ilang statement of contribution and expenditure ang mga nagdalaog ng mga kandidato, pwede na sila giliyon makapungko sa posisyon. Samtang COMELEC may aranas na ginpapanaugan nga order of suspension of proclamation. Sunod kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, sa 164 ka mga show cause order nga ilan na serbe angod sa premature campaigning, may napasakaan na sang disqualification case. Kagangot sa napasakaan sang disqualification case, sunog kay Ananoria, ginpapanaog naman sang COMELEC ang Order of Suspension of Proclamation. Nagakasayuran nga kung in kaso magdaogin man ang natungdan nga kandidato, hindi anay matigayo ng proclamation sini, tubtub nga ma-resolve ang pending nga disqualification case batok sa iya. Kung pilang napapanaugan sa amo nga order, kag kung diin sunog kay Ananoria,
hindi niya pwede mapalayag bangod pending na ang kaso. Samtang nagpagwa na sang ruling ang COMELEC sa nagligad nga si Mana nga kung matigayon ang proclamation sa nakafile sang sose ang nagdaog kag wala naman sa iban pa nga nagahawid sarang na nga makapungko gilayon ang bag-o nagdaog nga mga kandidato bangod ang mga nagapungko subong opisyal ang yara naman sa holdover capacity suno kay Ananoria. Napagwa kami suspension orders. Na hindi Bilang ka may ma-proclaim. disqualification, even if you win, you can't be Hindi proclaimed. ka na ma-proclaim. May suspension orders. For Negros, namin mo may era na. Yes, may ara. Pero di ko kabaliin. Kay And how many? Subjudice. Sir, sorry, clarify ko lang. Bali sa 160 plus to sir nga gin-show cause, may ara na kamo na file filean disqualification nga case. disqualification. Tapos, because of that disqualification case, may ara sa Suspension order. Order of suspension of proclamation. Pero Ah, ganun takeover sa winners. may rule subong nga gid-adapt sa DILG among opinion nga immediately upon proclamation makapag-submit sila SOSE, they can assume immediately after they file SOSE. Sa Good Vibes, madamo sang magagmay nga mga negosyante ang nagpanginyawat nga makabaligya sagwa sa mga polling centers. Nalakip na diri ang magpamilya nga nagbaligya sing ila bersyon sang takoyaki ball sa tag na 10 ka pesos. Hearing report ni Nico Delfin. Ginpilahan sa mga bumalakal ilang temporaryo nga baligyaan sang pamilya de Vera sagwa lang sa Mandalagan Elementary School nga isa man sa mga polling center sa ginpatigaan nga barangay kag SK elections kaina. Mabakalabing ila takoyaki balls nga ginabaligya sa tarang 10 lang ka pesos ang bilog. Ang takoyaki sa ka-Japanese snack nga kalabanan himo sa fried octopus kag seafood. Pero ang lokal nga bersyon sang pamilya de Vera, takoyaki balls nga himo sa butter, ham kag cheese. Not everybody loves seafood. Kasi ano ba, may allergy, Akay common no seafood ang ginabutang. Shrimp kag shrimp, octopus. spring nyo ya ginhimo nyo siya dodo para ham and cheese. Tungod wala man sang klase, nangan kaupod ni Johanna ang abyan nga si Doxy Kawaling, kagamay nga si Garrick de Vera sa pagluto sang takoyaki sa Guasang Polling Center. Bangod swak sa panabor sang ila bumalakal ang produkto, masamay wala pa man na bakit ang ila takoyaki balls may nagapa-reserve na nga willing to wait. Tested and proven. Actually, affordable siya nga namin. 30 pesos kag Compared sa iba, like sa mga malls, laya, mahal. Pero ang sabor, hindi mo ba naman. Si Garrick anay empleyado sang TV network. Nangin job order worker man siya sang syudad, tubtob nga napaminsaran nga magnegosyo kaupod sa ila mga kabataan. okay man lang Isa, ginan siya, okay, isa. Ginang negosyo, ang pala niya muti, doon ka rin lang niya sa malamig na lugar lang niya. Kung sa mga downtown natin, medyo malmalan na. kung may plano ka mo nga daw i-branch out do ka man na Sa uli. sa uli. Kung magdako-dako lagid. Kung mga kabataan mo nagaling no? Oo, kami lang. Sa buligman sang ianak nga nagatrabaho karon bilang maestra sa Thailand, nasuguran nila ang negosyo sa Victoria Street sa Purok Yanson 1 sa Barangay Mandalagan nga amo karon ang ginabalik-balikan sang ilang mga suki. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Barbs, wala pa yasang proclamation, no? May nanalo na yung mga negosyante kay grabe ang bakal sa ilang mga produkto kay ina. Kaya ano man lang ano pong taking that opportunity nga makaganar. Kaya syempre kita so far matawhay ang pinili ay kabay patayo yun na tugtog sa buwas nga na okay may ginapabot pa tang mga proclamation nga base mauli. Kag syempre our congratulations sa tanan nga mga nagdaog kag of course biskan sa mga naperde. Kag amoyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubwas, maayong hapon.